Sa number 4, groundbreaking ceremony sa bagong nga cell sa landfill sa Bacolod City ang ginpatigayon kaina. Ginpatigayon kaina sang aga ang groundbreaking ceremony para sa pagtukod sang cell number 5 ang sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sunod sa kay Mayor Greg Gasataya, ginapaabot nga mapuno na ang cell number 4 sa masunod nga 3 tubtub 4 ka bulan. Gani importante nga masugura na ang pagtukod sa bago nga pasilidad ugod mapadayon ang sang husto nga pagdumala sang basura sa Bacolod. Gisiling man niya nga ang pag-ubra sang cell number 5 magalawig sang napulo ka bulan. Apang nangako ang kumpanya nga posible matapos ini sa mas temprano pa. Nagabalor ini sang 66 million pesos. Dugang pa ni Gasataya, iya ginapangabay nga ini ang pinaka-last nga cell bangod na pirmahan na sa syudad ang Memorandum of Agreement sa Department of Energy para sa Waste to Energy Project nga magabulig sa pagbuhin sang basura sa syudad kag sa mas epektibo nga pagdumala sang sanitary landfill. We are hoping this is going to be the last, no? Since the city is now working on the waste to energy project, ang basura malesen na. Siguro gamay-gamay na lang ang percentage ang ibutang sa landfill. This is not just an ordinary ground breaking. We are breaking a lot of things. Ang cycle, we have to break it. Ang problema na number 1 is basura, we have to break it.